62 dias sa nabilin, antay sa adlaw sang Pasko. 72 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligad sa takanang alas 8 saga. Welcome diri sa baga pangalagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Biyernes sa petsa 14 sa bulan sa Oktubre sa botek 2022. Ikaduhang adlaw sa Biyernes kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man nga Western Visayas. Sa mga nagatuto kabroad pinaagi sa pagalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga mga nakaupod ang nyawalagad si Bombo Erdin Bayonita. O na kita asala sa Nueva Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalako nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa Bongman, mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa Bongman mga tuwiko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga nag-aarkila sa kiosko dira sa may public plaza ibalon nato na karon kaya mayaraman na sa nagapalabot diri nga subong mayara sang maskara sa panaad nagadug jutay gid ang ila sini nga mga customer kaya tinagdungan man nga daan ang ining kahiwatan dira sa may Panaad Park and Stadium. Sobra na lang isa ka semana ang nabilin kag makabawi ang mga nag-aarkila sa kiosko dira sa may dalan na San Juan, dalan na Gonzaga, and then dalan na Gatoslao. I-check nato na karon na dira sa area si Bombo Grace Lynn Lobaton. Philippine Red Cross nagpalabot man sa assistant sa mga internally displaced person so kung mga pumuloyo dira sa may barangay Karabalan National sa Himaylan nga nag-evacuate bangod sining enkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army. Sobra na isa kasemad na ang ining mga evacuees sa Banwa way gyapon nakapauli sa ila sinitag sa ka mga balay. Manginakaupod nato ng karon si Dr. Gwendolyn Pang, ang Secretary General sang Philippine Red Cross. Department of Trade and Industry padayon nga nagamonitor sa mga Christmas lights subong nga nagahilapit ang adlaw sang Pasko. Inakaroon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, mga probinsya dre sa may Visayas, mansig preparar naman na subong. Way na nila kinabato ng mga baboy kaga sa mga pork products from Iloilo. And then panay, bangod sa sining suspected nga kaso sa African swine fever. In connection to this, may rasang meeting sa buong aga si Governor Bong Lacson sa ato ng provincial veterinarian. Sa balita national, Department of Justice Secretary Remulla ang nagpasalig hindi siya maghilabot sa sining kaso sang sining bata nga narecoveran na kahapon sa 1.3 million pesos nga balor sa high grade marijuana. Bagyo nene nga gidalantaw nga magabasko pa ka magadala sang madamol nga pagulan sa Northern Luzon. Former Senator Leila de Lima nagahingyo kay President Bongbong Marcos nga i-undo ang ining mga sala nga gin-inflict sa iya ni former President Rodrigo Duterte. Commission on Elections nagapadayon na sa gapon sa ilang preparasyon para sa barangay and SK elections. Kaga pa na sinibanwa ang pag-resume sa voter registration. Abi sarap pa nga permado na ang layi nga nagapostpone sa pinili ay. Sa balita international,
Ang desisyon sang OPEC nga buhinan ang supply sang langis gidalantawan na nga magaresulta sa pag-eksperyensya sang recession sa bilog nga kalibutan. Kagiman pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa paratuntunan na bombo hanay big time. 13 minutos sa nakaligad sa kanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginakakibot man ato ng ining pagka-aresto sa nga bata ni Justice Secretary Boying Rimulya. Na-aresto sa mga miyembro sa nga Philippine Drug Enforcement Agency kahapon bangod man sa pagbaton sang parcel nga nagaunod sang 1.3 million pesos nga balor sang kush or ang high-grade marijuana. Si Juanito Jose Rimulya III ang na-aresto. Ginarasto bagod sining pagbaton sang shipment na intercept sa Ninoy Aquino International Airport. Ang report diri baangot sa pag-arasto kagasabong man na seizure banwa nagapakita nga nakompiskar sa mga otoridad ang isa ka parcel nga nagakontain sang 937 grams sang dried leaves sang suspected kush with a current street value nga 1,311,800 pesos. Ang operation controlled delivery banwa ang ginpatuman o kang ginpatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency kagang Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Force sa BF Resort Village sa Talon 2 Las Piñas, and ini siya ang nagresulta sa pagka-aresto sang bata sang way sang liwan ang aton sining Justice Secretary. Ang high-grade marijuana na butang sa duwa ka brown na paper pouches nga naputos sa bubble wrap. Sa ginapagwa nga written statement na Rimulya, ginpahayagan niya nga hindi siya mag-intervene sa predicament sa niya sining bata. So bang na niya nga bata ining si Juanito Rimulya Banwa. Sila nga niya kung lang tawon diri sa sitwasyon, subong ako isa ka amay kag subong man Department of Justice Secretary. Teka na himo ko get ini. Ginatake ko ini siya very seriously. Nakahibalo naman na kita nga mayaragid sang unconditional love ang isang kaamay. Pero sa edad nga 38 anyos, magapangatubang sang predicament ang sining nga bata as a fully emancipated child. Kag hindi ko mag-intervene, hindi man ko mag-impluensya sa predicament sang sining nga bata. Why ko pa na yan nahimo halin sa do? A person should always face the consequence of their actions, and I will let justice take its own course. Si Rimulya ato sa may Geneva naghambal sa tubang sang United Nations Human Rights Committee. Silingan niya, this is a very difficult time para sa akon, kagasamon na sining pamilya, pero let justice take its course para nga maibaluan o kung mapinahan kung sanay sino ang mga nakasala. Amo na nga problema nato na diri sa may pungsod Pilipinas. Ba't ba naman na gani kati amo nga ginapahayag sa nga to na sininga Justice Secretary Banwa. Kay man si former Senator and our Justice Secretary Leila de Lima, abay to danaya ko mauntat na to ang problema nato sa illegal nga droga kay ang nagapayong nga anay Justice Secretary na priso na. Pero ito na naglala man gyapon sa ang kaso. Ang sitwasyon na to sa illegal drugs. Binilyon pa kay gani ang mga nagasulod. Kung problema na to sa illegal drugs, aradira sa sulod sang New Bilibid Prison, kasanto diri sa ligasyon kay former Justice Secretary Leila de Lima, siya ang nagaproteher dira sa mga drug lord.
sa mga financier abis ang illegal drugs. Teta ni nauntat na kay priso na ang nagapayong sa sini mga drug lord mo. Ngara dira sa sulod sang bilibid. Ang problema lang nagaling diri sa kay former Senator and our Justice Secretary Leila de Lima, bay niya gani ebidensya gidya batok sa iya. In fact, nagrekanta to mga nagpagwa sa mga testimonya nila batok sa anay Justice Secretary. Tiyari perte na ganyan kahayagan. But at least, bisan paano, mayo man ang amoning statement ni Justice Secretary Remulla. Sa atin ko na yung magpahilabot May buot naman may edad naman 38 anyos naman Ato banggon niya mga konsekwensya sa kaya hinimuan Kati imagineon mo, perte ka dako sang volume. Malapit isa ka kilong marijuana. High-grade marijuana pa ni ang na-recover sa subang nga bata ni Justice Secretary Boying Remulla. Actually, October 11 naging matigayon ang operation ginapagwa kahapon sang mga miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sila man gani ni Governor John Vic Remulla. Kaya hindi ko magsuporta sa akon niyang hinablos. Any family member who will influence the matter, i-expose naton sa gilayon. I personally feel that while he deserves all my empathy, there will be no support extended in terms of using my position in government. While he is family, my oath as Cavite governor and as a public servant is paramount above any of these alleged transgressions. Hindi ka man na sila dapat daraya pasila bote mas naglain na pagid na karon. Mayo man kay at least nakahanda sila nga itugyan na lang na dere kaya total iya man na desisyon kaya walo man na siya siguro nga ang sining amay ara sa Department of Justice. Hindi lang niya basta-basta yung official but tiglikom sa Department of Justice. Ang yang mga tiyo may mataas man nga posisyon nga gina-occupy sa ato sa gobyerno. In the first place, ginimo ko niya pa. Kung lang tawon na ito ng illegal drugs, why na siling nila tigina himo dere. But sa iban nga pungsod ni naghalalin, kag sila nagapasalamat sa PIDEA for doing their job without fear or favor. Wala man sang conflict sa ila. This is the very difficult time for me and my family, suno kay Remulla, but this is nothing compared to what so many Filipinos are going through. We would like to thank the PIDEA for doing their job. We were never informed of their operation, and they were correct in doing so. There should be no fear nor favor in the conduct of their duties. Kaya mo kung sa bagay, kung nawagin sa mga nagapanugot kay makasulod rin ang illegal nga droga. Kumasiyan na to na payag sang PNP, sang PIDEA, way naman mga laboratorio rin. Ang problema lang, may mga nagalusot na gyapon nga ang makalusot. Kay may nagapalusot man. Especially sa aton Bureau of Customs. Tibay naman na ganit dara sa naiyaya kay nagupoda sila sa Philippine Drug Enforcement Agency. 22 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, manginakaupod ta ang Secretary General sang Philippine Red Cross. Kay isa man sila sa mga nagbulig para nga makabato na sang assistant sa mga kotoran naton dira sa may syudad sang Himamaylan nga nag-evacuate bangod man sining inkwentro nga nagluntad sa tungga sa mga miyembro sang rebelde sa nga grupo and then sang Philippine Army. Balikan naton diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation.
Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga 2 minutos na nakaligan sa tanang alas 8 sa aga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time.
Naglalapawan na isa ka semana makotoran nato na dira sa may evacuation center sa barangay or sa may syudad sa Himamaylan. Kasunod sa ning ilang pag-evacuate halin na sa nagalunta ng enkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion kag New People's Army. Ilabi na dira sa may barangay Karawalan, Sitio Sigang and Sitio Medel. Kag way pa nakapauli ang masobra sa 3,000 ka mga individual subong adra sa maya syudad sa Himamaylan. Kahapon nagpadulong adra no less than our governor, Governor Bong Lacson, kag nag-istorya man adre sa mga evacuees kag naka-inchinde sa sininga sitwasyon sa mga pumuloyo dira kaya kabudday nga daan ko naraka sa evacuation center. Ang hula gani mo limitado. Ba't bayo manigani kaya madabo nga mga organisasyon, mga ahensya ang nagapalabot sa nga bulig sa mga kotoran naton adra sa maya syudad sa Himamaylan, including na syempre ang present gid sa masami ang Philippine Red Cross. Yara sa piya kalinya yung Secretary General ng Philippine Red Cross, Dr. Gwendolyn Pang. Live po tayo, Doc, sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Ernie. Magandang umaga at magandang umaga sa lahat ng tagapakinig ng programa mo. Yung Philippine Red Cross, hindi talaga kayo nag-absent doon sa pagbibigay ng mga assistance sa mga kababayan po natin na in conflict or naipit po sa gulo. Kasama na po dito ma'am, yung mga nasa Himamaylan na city. Ano pong tulong yung ipaabot po ng Philippine Red Cross sa kanila? Yes. Thank you, Bombo Early. So, ang Philippine Red Cross ay tumutulong ngayon sa 3 evacuation centers doon po sa Himamaylan. Sa ngayon, nagbibigay po tayo ng hot meals. Since meron pong psychological impact sa mga tao na natatakot sila, so syempre we give them psychosocial support or tinatawag ng psychosocial first aid. And then we made sure that yung sa evacuation center, meron po tayong child-friendly spaces. Para yung mga bata ay they feel safe at saka natutugunan din yung pansin ng mga pangangailangan ng mga bata. And then we also do hygiene promotion para habang nasa evacuation center hindi sila magkakahawaan ng mga sakit at lalo na ngayon may COVID pa, para hindi sila magkahawaan. So we teach them yung mga proper hand washing techniques to make sure na may sanitation yung area, naglilinis ng mga lugar. Since nasa evacuation center sila, we also give them ngayon mga vitamins. Tapos may we give them face mask. Tapos we continue to monitor the situation and coordinate with the local government unit at yung ibang actors on the ground, including ICRC, yung aming partner. So yun po yung mga ginagawa natin ngayon, Bombo Early. Nasa po tayo, Regional Evacuation Center, Barangay 1 Gym at End Time Church. Yun po yung areas na nandoon ang tulong ng Philippine Red Cross. Nagbibigay din po ba kayo ng face mask, ma'am? Kasi pag ganito parang biglaan yung pag-alis nila doon sa kanilang bahay, siguro yung mga face mask nakalimutan na ng mga kababayan natin. Opo, nagbigay po tayo ng face mask, kasama po yun. Kasi kasama din po yan sa ating to ensure sila ay safe, at saka promotion din po to ng hygiene, at saka syempre ngayon may pandemic pa, importante may mga COVID cases pa, so importante may face mask. Nagbigay po tayo, Bombo Early. So, ma'am, itong child-friendly space, kasi itong mga bata nasa school po sana sila. So, mabuti naman po, naglagay po kayo nung ganon. Yes, opo. SOP po natin yan, Bombo Early, sa mga evacuation centers, ginagawa talaga natin ang child-friendly spaces. Kasi nga, sabi mo, wala sila sa mga eskwelahan. Importante, hindi lang ganun, para we also give them parang a semblance of normalcy na hindi naman sila matakot, hindi sila matraumatize. Meron din sila mga activities na ginagawa, at magamit din yung mga, at saka matugunan yung pansin. We can observe, kung sino sa kanila ang mas mangailangan ng additional help. So, very important po yung child-friendly space na ginagawa natin sa mga evacuation centers. So, meaning, ma'am, araw-araw doon po yung mga volunteers ninyo sa Philippine Red Cross? Opo, pumupunta po tayo. Nag-deploy po tayo ng 44
volunteers and staff ng Philippine Red Cross Bacolod City Negros Occidental Chapter. Opo. Meron din po tayong branch doon sa Himamaylan. May branch din po ang Red Cross doon. So at least medyo malapit-lapit doon na sa area. Opo, kasi ang layo po, mahirap din puntahan. So may po tayo doon, meron po tayong branch at yung mga tao po natin sa Philippine Red Cross ay pumupunta po doon. At naghahanda din tayo, no, Bombo Early, na in case may additional na bababa doon sa sa area. Ang sabi kasi ng ating mga partners on the ground, kakailanganin, no, ng additional na mga sleeping materials. So kagabi nagpa-meeting sa amin ang chairman ng Philippine Red Cross, si Chairman Richard Gordon, para bigyan ng instruction, no, ang aming operations team na maghanda na at magpadala na ng mga sleeping materials in case kailangan, no, may pababa pang mga ibang evacuees. At saka siguro din natin may additional na kailangan patulad ng hygiene kits, nagpahanda na rin siya para matugunan ng pansin yung mga pangailangan ng mga additional na evacuees kung may magdadating pa. Oo. Bali, direkta na po itong ibinibigay doon sa mga evacuees para mas mabilis. Opo, tama po yan. Opo. So, meaning ma'am, as long as doon na sila sa evacuation center, meron din po tayo mga volunteers doon sa area. Yes, may volunteers sa area. Tuloy-tuloy po yung pagbigay ng hygiene promotion, ng psychosocial support, at pag-monitor ng kanilang kalusugan, no? Kailangan na mamonitor natin at saka yung pang mga ibang pangailangan, yung sanitation, cleaning. Naghanda po tayo, hinanda po natin itong mga ibang evacuation centers, no, na kung saan nandun yung mga tao, ang paglinis, ensure na may water, na i-ensure natin na tama yung number of people in every room. Nag-monitor din po tayo, nagko-coordinate po tayo every day, and nag-evacuation center management po tayo in coordination po with the school and local government unit. Finally po, Dr. Pang, ano po yung maiwan ninyong mensahe, mama, sa mga residente na apektado po nitong conflict? Ang Philippine Red Cross po ay tuloy-tuloy natutulong, no? Hangga't kailangan, di po tayo aalis dyan at sisiguraduhin po natin na kung anong mga iba pang mga gaps, no, ibang mga needs ay nandyan po ang Philippine Red Cross. So tuloy-tuloy po tayo. Kung pwede na kaming pumasok sa mga ibang areas, makakatulong pa kami ng more people outside doon sa tatlong evacuation center na kung saan nandun kami. So, tuloy-tuloy po yung tulong natin, Bombo Early. Okay. With this, maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Gwen, dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Good luck po sa inyong trabaho. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat, Bombo Early. Maraming salamat sa Secretary General sa Philippine Red Cross, si Dr. Gwendolyn Pang. Kaya ang importante man lang madamo kana sa bagay, the more the merrier siling gani nila. Ti ko nakadamo sa mga nagabulig dira nga mga hensya sa gobyerno, wa man sa ngaliwan na diri nga mga benepisyo kundi amang kautoran naton nga mga nag-evacuate dira sa may poblasyon sa Himamaylan kay mayara pagyapon sa mga panalagsa balang nga mga enkwentro dira sa may barangay Carabalan na Himamaylan na City. Sa bagay ako na naka sa evacuation na center pagkaon nga sa mga mabudlay, no, kay base balakon hindi man nato sila malipod manigar base sulit-sulit bala dahil syempre masumod man para bisan sino man nga tao kung na sulit-sulit tingin na kaon mo kung na kaysa na panimahawan mo pa lang no hindi ka na yung magkaon. But at least mayra sa mga hot meals sa dara nga ginahatag bisan na pamahaw lang nila. Kahapon narabandra si Himalaylan City Mayor Raymond Tongson nagpasalig man sang bulig dere ang syudad sang Himamaylan kay ambot kon sa pa rin sila makapauli. Kahapon na why nakachansa ang makatapos ang media nga makaistorya bala dere sa mga evacuees dira sa may regional evacuation center kay ginsirado. Hindi man makasulod ang mga katapo sa media. Ambot ko na nung rason. Ambot ko na nung kabangdanan sina. Kay way taman niya
Sili nga yung ginahalita ni naton mga evacuees dira kon makasulod kita. However, tikin na respeto naton kung ano ang patakaran nila. Siling sang Himamaylan City Mayor, Wyman kuno sila nagapatuman sa news blackout. Amo ba na sa commander sang 303rd Infantry Brigade, Wyman kuno mando. Kaya di makasulod na dira mga katapo isang media. Basta importante lang yan ati kung ano mga kinanglandon nila dira pagkaon nila abi mahatag because nagasalamo-samo na rin natin ginapanumdum nila subong. It's either kamusta na to mga kasapatan nila tong mga nabilin. Ang ginbilin nila sa ila balay kay base pagpuli mo bala wala na. Pahilayo lang. Because may mga instances nagligad pag bayaan mo gani balay mo may nagasubli man niya mo. Tingiban ka mga pumuloyo nakapauli naman na sa ila sinitag sa ka mga area. Amo na ning masobra sa 3,500 ka mga individual ang waipa nakapauli tub-tub subong. So mga yo lang kapo ni Governor Lacson sa mga evacuees sa dere sa liga ng aton ni militar. Ito gyan na sa ila. Pero kabay pang hindi man magdugay. Ang pagtiner nila dere sa mga evacuation centers kay kabudlay gidya. Okay, malang na yang may mahatagad raw sang bulig. Kinabasalamatan din nato mga hensya sa gobyerno nga nagahatag sang ayuda dira sa mga pumuloyo. Araman kapon dira si DSWD Undersecretary Cabrera. Pero sa hanay sang Philippine Army kung okay naman lang dito ang sitwasyon, mas mayogin makapauli dalang ang ini mga pumuloyo. Kay kabudlay sang ilang sining sitwasyon, lain na gidya abe ang paghulag kag paginawi mo kon ato ka sa inyo balay mo no. Lain gidya ang pangginawi mo bala. Maka sabaw-sabaw kadaya makaluto kadaya utan niya kag kung anong gusto mo man niya kaunon. Because kalabanan ti kung nara ka sa evacuation center, mayon ako mapalutuan man dira ni Mayor Tongson nga ng usual bala nga ginasudan naton. Yan ang do lain-lain man bala kati karon ko perbilang dodol sinadra mga canned goods, sardinas, may suwa, mga ano na da masumod man. Kag hindi na siya amo na balaya ka nutritious para sa mga pumuloyo. So kabay pang hindi na siya magdugay. Kung why naman lang dara ang presensya sang rebelde sa nga grupo, mas mayogid nga makapauli na lang ini sila. Kay kung ang kangawa ba lang na dara is maipit sila mo. Maipit sila bala sa kinagamo. Habang hindi pa sila makapauli sila sinitag sa ka mga balay. Pero tikon okay naman lang nga dito kang nakapalayo ng mga miyembro sang New People's Army. Why naman na siguro rason nga magapabilin na pa sila dara sa ilang sa evacuation center. Because una sa tanan, namo na sa nasiling ko na, ginaulikdan gini nila mga kasapatan nila. Okay man natuod nga may nagapakaon na sa ila dara nga inang balibre ang ila gasto kadadlaw pero lain gidya nga to kaya sa imo balay. Ilabi na nga subong sa pagkainit pa. Ma-expose ka sa mga nagasulo sangko ni bala. Pagkadugay-dugay, ikaw naman ang ginatrangkaso, no? Tedera, nagagilinuto ka, hindi man nga nagagilinuto ka sila, pero syempre, karamo bala sa inyo, duway kaya bala yung privacy. Waya privacy ang ini mga pumuloyo. So, we're hoping nga mapadasig-dasig ni ang pag-clear dito sa area. Kay, kung hindi sila makapauli, imagine mo, kahapon, ang isa ka semana na sila dara mo. Subong, ando nang kita, Sabado, Biyernes, Webes, August 6, pa ni sila nag-evacuate 47 minutos sa Banwa na kaligad sa tangang alas 8 sa aga. Dari kita kay kumukote-kote, tap na subong iban sa mga balay. Iba na sini sa mahigada sa ngadalan, nakapamutang naman mga LGUs, pabotang na sa mga parol kag mga Christmas lights sa mga plaza. Mayaraman niya sang lights on sang pag alod siya ni bala
sa mga Christmas tree. Although subong siling sa iman medyo matipid-tipid lang ta kay ibakal ta Christmas light, ibakal ta lang pagkao, no? Kamahal gid. Isang una to pagsugod sang pagdika ni Jose Marichan. May mga pamalay na yung mga kuha na vlog, igpat na. Hindi na sa igpat nga sa red light district, ha. Ay igpat ng mga Christmas lights. Iba na dira, nakabuang burambod na sa mga puwerta, sa mga pader, balasang balay ka, iba na ganaya. Bagusan na lang gadya, may mga Christmas lights ka mga nagaturonton. Mayara sang panugyano sa buong Department of Trade and Industry sa mga gusto nga magbakal sa mga Christmas lights. Kaya kung na kaisa, bisa ni prenda para gadaan niyang 13th month pay. Basta may Christmas na decor lang, no? Pero galing ko na kaisa ito, delikado na ginaprenda, tanam lang gadaan ng aton nga 13th month pay. Iba niya, kabalon na lang sa ila, balatunon para sa 30th month pay. Mangitan na lang silang gadaan dayon isang prendahan. So di mo alam ko na, prenda wala akong 13th month pay, Pero hindi na naton ma-enjoy, no? Hindi mo na ma-enjoy bala ang ginbaton mo. Equivalent sang isang mo kabulan nga sweldo kung naton na to kay Efren. Ang imo ATM na or ginulaman mo na bala. Budlay nga lang mga utang. Subong, dapat may collateral kagad. No? May ATM card kagad. Dabo na kung pwede. Mala matipid-tipid. Kita kagabudlay kung why kitasang kwartabla kabudlay man nga mga utang. Subong, basta mayara lang sa Philippine Standard or PS mark kag ining compliance ICC mark ina siya Ano gani? Compliance sa balasang sa mga Christmas lights nakatapik man na siya dira. Kung pasado inay sila para malikawan na to ng mga insidente sang sunog. Kaya mantik ko na kaysa kung tamba na gid bala kabaratuhon ng ginabakal ta. Pag saksak mo dugay-dugay naglunay na. Te mabutang kagid sa peligro ang aton sa nitag sa mga balay. From Department of Trade and Industry, sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So DTI sa Negros Occidental nagpatigayon na sa pagmonitor sa mga Christmas lights sa mga establishmento kung sa mga buildings nga mga negosyante nga nagabaligya sa mga Christmas lights sa Bombo Arlene. Susuno kay Ma'am Rachel Nofable, Department Head din isang DTI Bombo Arlene. Susunod sa iya, dapat mayara sang Philippine Standard o kon PS nga mark ang Christmas light nga ginabaligya kaga mayara dapat sang import commodity clearance o kon ICC sticker. Import commodity clearance gali. Yes, import commodity clearance. Yes, o kon ICC Bombarlino. So makita ina naton sa sticker ang ICC nga nabutang bala Bombo Arlene. So inang ICC nga na ginabutang man na sa mga helmets Bombo Arlene, no? So ang dapat nga baklo naton yung mga Christmas lights may ari man ini, no? ICC kon import commodity clearance kag PS o kon Philippine Standard Bombo Arlene. So dapat may mga amo ini para at least nga ang aton sining nga mga Christmas lights nga ginapamakal is safe, no? Kay mera Bombo Arlene nga mga Christmas light ang gakasunog pila pa lang ka oras nga ginapasiga nagakasunog na Bombo Arlene. Ang iban ti okay lang na nga maglupok, no? Gamay lang lupok, pero may ara gid sang iban nga malupok na masunog pa ti ang imo sini nga ginadekorahan. Usually, ang ginatakda naton sa Christmas light Bombo Arlene, mga plastic, no? Parehas sila sa Christmas tree. So, dasigid ina iya nga maduktan sa kalayo Bombo Arlene. Kaga sa subong, ang DTI... Kung may below budget dira, hindi kayo magbakala sa tama kabarato bala, Bombo Carl. Yes, sakto gina Bombo Arlene, no? Dapat hindi ka gid magbakal sa pinakabarato ay ti anon mong pinakabarato kung pila lang man kadlaw ang imo sini nga gamit kag makahalit pa sa imo Bombo Arlene. So ang DTI Negros Occidental nagcheckyer na ini sila diri sa syudad sa Bacolod kag sa area sang Silay City. So duwa pa lang ka city
ang ila sini nga na checker kay ti wala pa man gid sa subong no, hindi pa gid man tanto kadamo ang nagabaligya sa mga Christmas lights Bombarling kay ti usually diri ang iban panigurado nga kung ano ang ginbakal nila last year Bombarling nga mga Christmas lights amo man ila sini nga ginagamit. Correct. Kung pwede man lang kadra ma-recycle. Yes, Bombarling, no? Ang iban diri gina-recycle na lang gid ang ila sini nga mga Christmas lights. Kay kung magbakal ikaw sa Christmas lights, kung inabala mo Bombarling ang mabakod gid kag hindi dali-dali masunog, pwede mo pa niya magamit sa dason nga tuig, no? Pero i-check yaron gid ang mga wirings sa Bombarling, siguraduhon gid nga ang mga wirings perfect ini siya o kung wala sa mga open wire kay kung mayara sa open wire delikado ina yan, no? So antes kita maggamit sang Christmas lights sa Bombarling o kung mag-design sa mga Christmas tree naton, dapat gid nga checkeron ang mga wirings Bombarling. So amo man ni ang ginapanugyan ni Ma'am Rachel Nofable nga checkeron gid kung magbakal ini sila sa mga Christmas lights sa Bombarling. Okay. Yes, Bombarling, pamatian nato ng pahayag gikan kay Ma'am Rachel Nofable. Nag-monitor na kami. Bacola, dun sila, pa lang, sorry, wala ka pang iban, basi wala pa man sila gabigya. Ay sa iba niya ba, no? Una sila pang sakon Christmas lights. So we are looking at the PS and ICC mark. And so far, compliant man ang tanan establishment. ICC, PS mark is product standard, meaning na-check na siya sa Bureau of Philippine Standards. Manufacturer bala nag-submit sang document, pa-check, and then nakapass na siya. Then ang ICC mark is import commodity clearance, meaning products are manufactured abroad. Dayon nagasubmit na diri sila sa Bureau of Philippine Standard man sang documents nga ipa-check nga nagakonform sila sa product standard for Christmas lights. And then kung conform sila, then they are provided with ICC mark. ICC stickers. Sa Christmas lights ay wala din kami na sang price of Christmas lights. The Christmas lights are not prime commodities. Ang ato lang niya ang compliance nila sa standards quality. So far okay man. Oo, ang amon nga monitoring. Balaan man na sa mga business establishments ang regularly ga-monitor kita. So kung wala may ara example nga hindi compliant, ina-pull out, kagina-seal, hindi na nila mabaligya. Kung wala ICC o sometimes ang mga merchandisers, nagkakalipat man kung kaisa magbutang sang ICC, no, sila wala nung isa gabutang kay nakabutang na sa sulod sang isa ka box kung naka-box na. So, ginababutangan na lang na nila ICC, na-remind sila to put the ICC marks. Balas nila penalty, so i-penalize ang wala gabaligya isang amuna nga standard. Ang penalty sila is monetary, meaning may siyempre ma-undergo na siya sang due process dahil ana sa namon sulat, baka na sila dito sa office and then i-verify mga amuna bala. Kung found out na sila nga ga-violate sila sang product standard na law or whatever dira. So may corresponding may corresponding penalty. May mga business counselors ang gina-request naton to monitor, no, kung like for example kung ga-monitor naman lang sila sang BNPC sa mga different groceries or supermarkets, so sa kadira naman lang na ang iba ng Christmas lights. So, ginaulay po na nila monitor ang Christmas lights. So, wala siya ICC mark. Oo, ang amo na nga mga monitors, may may ICC verifier. So, may application, i-download na sang pabisan ka mo. Kung gusto nyo, you can download that. Kung magbakal ka mo sang Christmas lights, you download the ICC sticker verification. So, you download it. And then, i-scan mo na ang ilang makita ni mo nga ICC mark. And then, magwa na siya kung amugid man na nga product ang na-register. Like, for example, may ICC mark siya, Christmas lights, base kung ang nagwa pag-verify ni mo, gali sang, sang iba nga product. So, violation na. Especially now, daw nagbalik na kita sa normal, daw nahidlaw naman ang mga tao, no, mag-celebrate. So, makita natin even now sa Mascara Festival, daw kadamo nagagwa. Pag
naga participate sa mga activities, no. So syempre damo man ang gusto mag celebrate masang Christmas na mag-enjoy sila. So ang amon nang yang be vigilant, meaning be vigilant, mamangkot sila, mangusisa sila, no, because may mga rights to information man ina sila kung gabakal sila sa food products, see to it nga basahon nila ang mga marks nila, basahon nila especially ang expiration date, mga amo na bala. So amo na siguro agud nga they buy their money's worth, no, sa product. Kag correct na product, quality of product ang ila mabakal. So, be vigilant lang ato mga konsumidor. Kung kaisa, may araw, abi nga gadali lang, pumulot lang, wala nagaano, no? So, nami, gidya nga nagapili ka, you have also the right to choose, no? Pwede ka man kapili, kundiin nga blaligyaan ka mabakal, compare ka sa prices. Agod nga, maka-save ka man sang gabay nga money, no, kung nagbakal ka gid nakapili ka bay, may you have the right to choose man kung ano imo baklon nga brands, no. So may mga lain-lain man nga brands, no, so makapili ka dira. So tanawon mo gid ang mga ina nga markings, PS mark kag ICC mark. Pag pili sa Christmas light, naparawan ako na pagpili isang tawo nga gusto tayo retain sa aton kabuhi, Carl. Yes, Bombo Arlene, no? Magahatag ina sang kasanagan o kung magahatag ina sang lain-lain nga kolor sa aton nga kabuhi, Bombo Arlene. Oo. Tiya sang iba na ganyo, mga nag-rant na bala sa Facebook, unfriend yun Tido pareho man nagapili kita Christmas light. Yes. Kung so, dapat posisyon. ang Mayo para sa aton, amo lang na ibilin ta. Yes. Amo nga hindi Mayo daya, goodbye. Sakto gid kag pilion gid naton na Bombarlin ang maka stay gid sa aton na sang malawig nga mga tinion na Bombarlin para at least nga magamit naton sa kada tuig Bombarlin. Nami gid yang long term, no. Yes, nami gid ang long term Bombarlin kay ti inaya bisan may may ups and down pa inang imo sina nga ka long term Bombarlin, at least kay intindihan ka. Ginhangkat pa kamo na yasang panahon. Ti amo man yes. Sa Christmas lights. Kung bakod siya gani, Momo Carl. I think do pwede na siya maisla, no? Kung may pundido. Yes, sa Bombarlin kay Timera kita sa may mabakal nga mga LED lights nga gagmay na pwede ma-replace dira. So pwede mo ya maislan pero kung yun ang mga baratohon, dason, pag saksak mo bala naglunay, so delikado, ginakatama, bumukal. Yes, amo ginang pinaka-delikado, Bombarlin, no? Kag amo man na ang panugyan man sa nga Bureau of Fire, Bombarlin, nga kung magpili kita sa aton sini nga mga kolorete, sa aton sini nga mga panimalay, nga kapin pag ginasaksak, Bombarlin, siguraduhon gid nga quality ang aton sini nga ginapili, Bombarlin. Tayo mo na sa quality isang tao, bala. Di ba na may hugot ka? Mga nagapanglibak na lang sa Facebook, mga amo na bala, mga kaakig nila bala, ang ginabutang para sa Facebook man. Gani, Bombarlin. So, siguro ang naso nila ko. Kuwan nilang ginaya. Hindi ba control bala mga emosyon? Yes, mga emosyon nga hindi mapunggan, Bombarlin. Pero mas maayo nga may kaistorya ka, hindi lang nga sili nga ipabutyag mo, no, pag sa social media. So mas maayo nga i-express mo ya sa imo sili nga kaistorya, Bombarlin. Sige, Bomokar, thank you, Ged. Yes, Bombarlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bomokar may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Muna nga parugyan na sa ato sang Department of Trade and Industry o si Saon gida sang Mayo para sa nagaw-sisa kamo sa inyo mga abyan. Ini nato kanang ladyo sang damo gida mga friends man lang na sila. Te bumane dire sa may sa may Christmas light bisan sala na ya ka pares ang imo Christmas lights bala pero nagadugay para man sa imo abyan na bala bisan isala na ya ka bilog basta forever, no? May masaliga na kagita mo pa rin sa Christmas lights. Yan ang bisan bayaan mo ya balaya safe. Pero kung mabakal kita sang tama man niya kabaratuhon, kita man gapon nga pierde. Basi pagalin naton na okay pa, pag balik ka ta, may sunog na bala.
Speaking sa mga aktibidades, syempre mo rin natutukan na to ng Mascara Festival kay nagsugod ang mga kiosko dala sa Plaza, Oktubre 1. Ang iba naman niya, Setyembre 30, mga nagbaligya na dara sa Bacolod City Government Center. So, sa Lunes, nagbukas naman ang aton Mascara sa Panaad. Di ang reklamo sa iban nga mga nagabaligya bala dara sa may plaza daw nagjutay ganang ilang nga mga customer. Kahit ang iban niya siling nila doon namin ito sa Panaad, dito na lang kita. Tini taning mga nagalagaw dito sa may Panaad, amo panitani ang customer man sa mga kotoran naton ng mga kiosko dira sa may dalan Gatoslao, dalan Gonzaga, and the same time sa may dalan San Juan. Ang aton sa nga beer garden. Galing kay ti subong hindi man nabi nadto sa malipod manigar mas tahom man gid ang Panaad sang sa dira sa plaza. Kag lain balang imo mabisitahan. Makakadto ka sa Bago, Pulo Pandan, Valladolid, Moises Padilla, Manapla, Cadiz, Sagay. Depende kung anong kursunada mo na. No? Depende kung anong LGU ang imo kursunada. Ito kami account kaon na ka to. Tingnan mo pa picture kada kay kanami man ganun pa picture dara sa Panaad Park and Stadium. Teka mo taon na binadto ng ila sini nga income. Halin sa nagbukas sang Mascara sa Panaad. Sang sa pa nag-open na dara ang activity sa may Panaad Park and Stadium. Kaya mo gining kalabanan nila sa nga reklamo. Amon patutani mga customer dara sa may Panaad. Dari na tanay sila manyapon, dara sila mainom-inom. Kaya kita nagbukas dito sa Panaad. Actually, hindi man gani kagustuhan sa Kapitolyo, but according man sa request sa nga to, sa nga alkalde. Kung naman koton na to na mga nagapwesto dara sa may dalan Gonzaga, dalan Gatoslao. Ang ilan na yata niya do dira lang gibalaan at the same time dito sa BCGC. Kaya kung may kakompetensya ka natin, syempre hindi man nato sini madinay. Damo man nagakadto dito sa Panaad. Tiya di pa manitani sa ila man ang mga kinanglanon o ila income 25 mil ni nga daan ang ila arkela dara sa may plaza. Tibyante tres kadlaw lang sila. Sobra isa kalibo ganang imo patakason kada adlaw para nga mabatak mo ning 25 mil nga arkela dara sa may Bacolod City Public Plaza. Kati pila man lang ni nga daan ang ilang kalaparon sa area bala dara nga ginarkilahan nila 8 by 8 feet. So kagamay gid. At the same time, pagkahapon, namo pa ning pagasugod nila sa pagbaligya dira sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. Iba na sinibanwa. Inang hasta maggagabi man sila dira mo. Ang iba naman mga kotoran tama sila naman sa duid. Law man kita sa Panaad, ya kay pilan man katuwig kadan may kita Panaad sa Negros Festival. Tiya mo na ning kay gayonan dato namin dito naman ta. So, maintindihan gid naton ang pila ka mga reklamo sa katon suning mga kauturan nga nagarkila sang kiosko dira sa may palibot sang public plaza. Kay ti adi pa man tutuod sa ila yang income tani mo. Do ka jutay ngalan ko do nagalagaw subong ka do ka puraot gid. Sing kanay sang iba no. Imbes ka do magpahubog-hubog tagawa sang 2019 to bilang Mascara subong makaidom ka lang 2 ka botelya puli ka na dayon. Direkta dara sa Public Plaza, Bombo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, narin kita diri sa Dalan Gatoslao na yon, no? Sa may raya lang isang LCC nga eskwelahan bala. No, kag diri na yon gid sa may asalan nga pwesto. No, sa may ano ni kayong pangalan sa mga asalan nyo?
Tinuhog ni Totax, Bomberlin. Again, tinuhog, ano? Tinuhog ni Totax. Kayo, Nick, man nga ngalan, no? Gani. Mayo galing kayo minsan aga, may nagaluto. Yes, kay may ari sila ko nung order bala nga kinanglan i-deliver sini nga amo ni oras Bomberlin. Oo. So, amo lang ini ang bukas sa subong nga aga kay last 3 ang hapon ang ilang pag-open naman, no? Para nga ganan siya or makabaligya man mabalin sa amo na nga oras hasta alas ano ka mo gani? Alas 4. Oo. Sang kagahon. Na. Alas 4 sang kagahon. Oo, alas 3, alas 4. At least may 13 hours sila. Yes, kay pagka alas 5 dapat close na ni sila, no? Kay para maagyan man ang mga dalanon nga close sa amo na nga oras ang ilaman pagbukas alas 3 ang hapon. So, Okay. Ari, Bomberlin, mangkotonta din sila kung kamusta ang ilang nga kita, no? Sa pilaman kadlaw nga negosyo di sila, no? Sang ilang nga mga asal, no? Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Ang pangalan ta, sir? Junard Kirante, ma'am. Leonard Sarante. Okay. Ano ka diri, sir, sa inyo nga pwesto? Nang utod ka owner. Outod ka owner. Sinong owner ta, sir? Apat kami. Magluluto. Magluluto kami apat. Okay. Ma'am Erlene, magluluto sila tanan. Oo. No? Tinuhog ni Totax ang mga owners. Tinuhog ni Totax. Oo, tinuhog ni Totax. Paano nga mo na ilang ngalan, now? Paano ka mo, sir, naka-come up sa mo ng inyo nga pangalan? Ano lang sa bata, ma'am namon. Sa yagi ko ang ngalan. Bali, Toto niya pangalan mo. Ano na lang namon niya, Tutak. Para Okay. nakaka-catchy sa mga manugkaon. Ma'am Erlene. So, Ari, kay busy sila, kay i-deliver nila. Kung naman mga alas nyo na, sir, deliver, sir? Mga 11 a.m. Okay. Adlaw na. Hindi man kita kung may order lang kami ka-open. Okay. Ah. Kamusta? Oo. Kamusta man, sir, ang ika-14 adlaw nyo pa lang na eh? Okay man ma'am bro kung gabi hindi man kami ka padamo gid customer kay ang chimpo black is mayara man time nga galain chimpo te jo time man tawo mayara man time nga may chimpo damo man tawo ano siya daw halos tanan man kita kung lain chimpo daw jo time ang customer ti tanan nya kyos. Oo. So nakita ko, Ma'am Berlin, ang ilang nga pwesto medyo lapad sa kontra sa iban. Oo. Ilan ni inyo nga pwesto, sir, ang bayad nyo dire? Bali duwa ni sa ka kyos ma'am nang tag 25 kada isa. Oo. Bali 50 50 mil. sa Ah, 50. okay. Pwede man gali nga isa ka grupo or sabi ka negosyante, duha ka Pwede kiosco. talakot ang personal namon niya gasto sa rapal kag sa mga palibot di. So pwede man, Ma'am Berlin, gali no, sa nambal Duha. mo, sa ka-owner. Oo. Tapos, duwa ka pwesto or, amo na, iban di tag isa-isa lang, ng iban tag tatlo, tag apat, paano ilang ginabayaran nga pwesto, Ma'am Berlin, which is equivalent to 25,000 per kiosk, no? 8x8 ang size. Okay. So, ang, subong, sir, ang inyo nga kita, kamusta? Nang okay man o nakabawi-bawi naman kami sa rent namon de. Bali ang balatakon lang namon ang mga nagasto na lang sa mga gamit. Mga gamit namon kay gipamakal namon mga bag ni tanan mo. Kagang mga nadapat din namon sa kiosk nga nagasto namon. Pero ang sa rent na bawi naman namon. Oo. So, pero ang gasto nyo sa pagpaobrasan eh? Mga 9k. 90K? Oh, 9,000. 9,000? Oh. Oo. Support Dala na pa mga ng gamit. labor. Ang sa paobra lang niya. Paobra Ang gamit wala pa na yan naisip sa 9k ang area lain naman sa presyo ya. Oo. Ah. Lain naman isa sa gasto. Oo. Bali ka na tagal lang sila sa syudad sa Kawayan. Sila yung mapaubra. Lawig-lawig ko man Yes, Ma'am Berling. 9 days na lang bilin. Oo. Sa imo mabatak nyo na, sir. Siguro sa pagtanaw ko mabatak namon ma'am kay tungod niya mga 20 siguro damo na guro tawo guro. Oo. Pakadto sa highlights na. Last 3 days. Last 3 days damo na tawo.
Kung i-compare abi ni sir ang customer sang 2019 sang sa subong. Oo. Sir, i-compare tabi ang customer sang last 2019 kag subong. Wala pa kami, ma'am, kay first time lang ni namon mo. Wala pa kami idea sa nagligad mga ano nga maskara. Kay first time lang namon eh. Pero timayo na ya kay sa yang projection malabot nila ang bayad sa arkila. Yes, Bomberlin, kay ang renta nila nabatak na no. Kag ang amo na lang ni ang ilang nga gasto sa labor nila kag ang ano pagit pa kayo. Oo. Kung mga materials, amo na lang ning ilang nga tuyo nga ginatarget gid nga makabatak man hasta nga makalabot man sa pilaman ka dako no. Oo. Nga siya. Kada adlaw, sir, pila ang kita nyo? Hindi na pa May pamangkat. pag damo customer ga 10k kami pag daw mingaw mga ara sa 5k. 5K. 15k kung damo. 5k kung dutay. At Bomberlin. Depende man least sa okay, mga ano abi man. ma'am kay may ara kisa nga wala bala di mga event la sa plaza ti. Wow. Tutay tawo kay kisa may palagwaon sa panaad tiya to mga tawo. Pero Oo. kung may mga palagwaon di daw panilag ko daw damo-damo man siya tawo. May mga palagwaon sa plaza. Speaking of panaad, Bomberlin. Oo. Kamusta ang tabi? Kay ti amo na to nga ang tawo. Oo. Tapos ano ka mo asta? Isa hasta kami kunmingaw mga hasta lang kami tag alas 2. Kung daw damo tawo hasta kami alas 3. Talo gidang kita nyo. Mga amo na sa mga 10k na nasa. Oo. Kaya to nga ang tawo. Kay kalabanan subong dito nagakadto. Kay may mga Pero- palagwaon man to yan mo. Diriya banda lang. Banda-banda da sa plaza. Paano abi i-compare ni sir ang income nila halin sang 1 hasta sang 9 sang sa nag-open na tong maskara sa panaad? Sir, i-compare tabi no ang inyong nga kita alin sang naglikad ta. Kagati subong nga nag-open ng panaad. Mga amo to ang ambal ko kanina nga nabatak-batak na namon sang halin sang opening ang nagasto namon sa rent hasta subong. Bali ang balatakon lang namon amo na lang gini siya mga materials namon yan kagang pagpaugda din. Amo lang na siya. Sang Lunes nagsugod sa panaad mo, kamusta sang Lunes ang inyong nga kita? Sir? Mingaw, Ingaw gid. mingaw ma'am, mga amo to gani mga 5k lang kita namon. So meaning kung why dito tani isang event sa panaad ara gidaya sa ila yang bulyada sang tawo. Yes, kung wala to event sa panaad, sir, dirigid sa inyo siguro ang tao. Mga pananaw mo, sir. Oo, dire. Kay dire galagaw ang mga ano mo. Tapin pa ko may mga event dire. Oo. Tamo tawo. Ha, may gabi nga wide event sa plaza. Yes, Ma'am Merlin. May gabi nga wala event dira sa plaza o dira sa may San Juan. May gabi, sir, nga wala event. Oo, may ara gid eh. Daw permi man gani ah. Di man sila nga halimbawa subong may event pagkabuwas wala. Pagkabuwas wala man tapos pagkasunod lang may event naman do amo na bala. Oo. Makabawi So hindi man sila nga ano ah. Do kanalag sam lang di may event permi. Gabi, pinakita niyo. Temprano pa kami nag-close gabi, gamay lang mo kita mga ano lang siguro mga 6 lang. 6K. To 6K, pila dagin siya. Mga ara lang sa 2,000 guro. Okay. So subong nga oras nga ni pwede sila gali maka-open. Basta hindi ka lang maglaksam sa dalan. Sa buong oras, sir, pwede ka maka-open. Basta hindi ka lang maglapaw sa dalan. Actually tani ma'am sa orientation sang yung foundation 3 PM gid ang open mo. Te wala man kami gabatong customer kay order man eh. Amo lang ni siyang ginaluto namon ang sa order lang. Timayo Kay man. kisa may masulod nga mga customer ginabalibara namon kay tungod sa ako man pud kami sa order hindi man namon sila dayon malutuan sang ila kalanon. Kaya mo na ginambalan lang namon sila nga order ni sir hindi ni subong baligya karon pa sa hapon. Oo. Alas 3. Bala mo yadi pa man na sa ila kung mga orders sila mo. Yes, Bomba Erlin, kaya para makabawi-bawi, no? Damo sila sang order, subong mo lain nga mga inasal ni. Oo. Okay. Sa maling katuan. Nagligad si ano diri man niya pon sa amon si Mayor. Mayor Alvin. Adra. Okay. Mayo. Anong
ilang nga ginaluto, Pompo Grace? Inasal anong mga nga ginaba asalta, sir? Tag isa-isahon tabi. Mga ano nila, pork barbecue, tapos mga paa ka manok, mga backbones, Liempo. may mga atay man kami kagano. Ayan po. Wala. Mga sisig lang. Tapos pwede. isda, mga bangros, kag mga lokos. So, pila kabilog tawo nila? Mga isda. Pila kabilog inyong tawo, sir? Bali, 4 lang kami di. Magluto do. Tapos kapabulig lang kami sa mga friend namon eh. Sila-sila lang tagaan. gid gali. Oo. Kasi lagi sa Bomberlin ka manage, no? Maglulutod. Amo gimana dapat sa negosyo ya Pompo Grace? Ikaw gid yung mga bot ini pagtugyan sa iban kay tugyan mo Oo. sa iban laban-laban na malasa. Gid. Yes, dapat. Ano kagid, nga tawag ba lang hands-on, no? Oo. Kumbaga, Bomberlin. So, tagpila man, sir, ang mga presyo nyo bihalin sa pinaka-barato kag asa sa pinaka-dakot ako. Kablo ga kuan kami ma'am ga only rice kami mo. Inang depende sa order nila. Halimbawa, ini ng only rice na ni siya, 115 isa only rice. Mayo gid. Ari, hindi ni siya only mga tag 50 pesos lang mo. Hindi ni siya only rice, 50 pesos. Hindi ni siya only. Ang mga ginanli lang naman mga amo lang ni siya, mga dagpo sila. Kag mga Anong pinaka-barato? mga amo ni siya barbecue kag atay. Mga dugo Pila na sila? 50. Oo. Ang pinakamahal? O nagmahal nga daan man ang mga tanan ng mga balaklon ma'am. Ang mga karne nagmalahal man po. Correct. Eh, Sakto gid na. adjust pa kami kay bago pa lang mo. Wala pa kami technique pa lang ano, kay first time pa lang namon. Ang only rice na lang pamawi nyo. Oh, only rice na lang. Kay do halos tanan man natig only rice. Ano pa kailangan, lady? Mga amo lang gid siya sa amon mga baligya ma'am. Kumustang supply sang soft drink subong? Kamusta ang supply sa soft drinks, sir? Kaya hatag na kamo drinks. Okay man, ga kadto man di ang supplier ng soft drinks. Why man ginakulang subong? Deliver man di sila. Ano kinakulang ko, no? Wala man. Kag sa tubig wala man. Wala man. So, ano mas mabakal? Subong beer, beer. Anong mas bakal, sir? Beer? Ang bakal man ang beer kag ari mga pagkaon. Mas Pagkaon, bakal gid ang gid pagkaon kay damo pamilya nga gapanyapon mo kaysa sa kainom. Pamilya. Kadto di kalabanan. Mayo Mga lovers. Wala. Wala lovers sa Pompo Kadto ko dito Grace. sa Oo. Sige. Oo. Abo na siya, mayo man. At least nakabawi-bawi man na sila. Pero mas damo pag nagoro kon white to nagdongan sa panaad to kami mga kalanaan manabi dito mo. Amugid. Say mo, sir, makabawi pa kamuni nga may gadungan pa nga mga queues man to ho, sa panaad. Sa pagtan-aw ko siguro ma'am mabawi gid man guro Kaluyan tani. Yes. Kaya hindi man tayong kambal nga positive nga mabawi ta mo. Kaya syempre hindi taman gid man ang chimpo. Sa Oo, chimpo man correct. taga basic is Sano na nila bayaran ng ila arkela after sang maskara? Saan niya, sir, bayaran ang arkila after mascara? Hindi na full na ni. Full payment. Na. Baydan na gali. Sano sila Oo. nagbayad? Saan ka mo nagbayad, sir? Saan talaga nagbayad yan eh? September. Wala pa mascara. Before mag-opening, Before. nagbayad na sila. Tanan guro, naka-full na before mag-opening. Ay, daw hindi ka man ka-operate nga ano mo. Hindi ka pa ka-full o full payment. Okay. Tibayo man na kay paniguro Kako after Yes. maskara ya budlay na nayasokto ng iban. Amugid. Oo, damo-damo didaan sila pa Merlin. I think mga more or less 300. Oo. 100. Kapalibot. 10 siguro. 110. Oo. Pila, Kaya pila? Dubai ng Lacson kagad pala. Pila mo guys? Sa galing. Pila kabilog? Coca-Cola bala. Wala ko operate. Wala na di. Wala ko operate. Okay, wala ko na bayaran. Wala na ano sila nag-withdraw siguro. Okay. Kinang-withdraw. Patakaran sila. Wala pa nga daan, di ka man di pwede kabutang CR kay wala drainage. Oo. Di ang customer kung mangihi, itudlo mo pa dito sa likod, sa may CR to sa likod mo. Tapos wala di gagwada pa kami tutubig, ako kami tutubig. Wala di tubig sa mga kiosk. Muna nga. Muna gali. Kabudlay man naman.
Gani, kamahal ka renta, pero wala ka pa di kuhaan, tubig nga malapit-lapit. Kung Berlin, mahal Pero sa bati-bati, abi ni sir, sa mga nauna na dira yang may mga kiosko man dira sang 2019, amo gimanang patakaran, way tubig. Sir, sa orientation niyo, be, nagligan, before magsugod, amo nang patakaran, wala gid tubig. Oh, wala gid. Wala giman. May tututubig pero layo. Jesus. Pero lang mo na maka. Oh, dala lang. Oriente niyo ya. Mga alas 3 pa sila gaon sang kuryente. Ti paano ba kung Pagka lobat yung alas cellphone? 5 gina-off naman nila. Yes, Merlin. Paano kung lobat cellphone mo abi, ulaton mo gid? Paano kung lobat ang cellphone, walaton mo gid? Oo, ulaton mo gid nga magpasiga sila para maka-charge ka. Ti okay man ang Makasiling patakaran. ka-request nga, kay sila man ang ga-decide. Isa paghatag sa inyo sa patakaran mo na before nga maka-plaster ka mo, di okay man lang to sa inyo? Daw medyo man pero okay na lang. Okay na lang. Okay na lang. Wala kami kabalungan nga, wala di kali invent ang kasa. Ulihin na Wala ka kami idea, ma'am. Bali, tanan di mo gusto diri sa plaza bala magkuha gid kios. Di amon gipili diri gid sa plaza. Di gali ang event gali ako sa may NGC. Oo. Iba nag-laptop. Kaya mo na wala kami gani kabalungan, di gali iheld ang mascara dance. Ang arena dance hindi pa man nadara mo kaya di pa natani kuno Hindi makabawi gito lang. ara dira bumugrais. Yes, ula gay nambal sa ilang nga mga patakaran Ma'am Berlin nga amo ning plastada, wala mayo diri event sa plaza. Kung kabalo lang kamo. Palapit be. Puro tanan sa CDC. Bumugrais. Palapit-lapit tabi to gamay. Pag orient namon to, duwagit ka business kami gin-orient sa Ayala Mall. Dito kami nag-orient. Ang orient lang sa amo na mga bawal diri sa kiosko. Bawal freezer, bawal rice cooker. Tapos inang may limit lang di ang open sang kiosko. 3 PM hasta sang 2 AM sa aga. Monday to Friday na. Saturday to Sunday 3 AM hasta 3 PM hasta 3 AM na-operate ka din. Tapos amo na ding mga nila rules pero wala kami idea nga wala gali di palagwaon kay ang sponsor di San Miguel. Ang sound system di gani sang lang na nila daging butang kung wala guro may nag-request nga amo na bala. Mingaw-mingaw di sang puno, wala gidigawad kaya ato lang to sound system sa may guwakan di sang San Juan Street na bala Dira lang gid ng sound system. May lang gitakda ni nila. Pero mamadjapon ma'am nang lang gid pasertiyan nang gidamo di tao gagi kag magustuhan nila ang imo baligya kag balik-balikan ka sa customer. Amo na lang gid na ang imo da chance nga makabenta kag ako. So ang mga baligya na nila din na nila ganang preparar. Ay kaon ay inom kaon lang gid na gisamon niya. Nam ma'am dito na sa balay pag na gid pag hindi ka gid bala sa oras. Pero pag kisa diri na lang gid kami mag-prepare. Kaya mo na gani nang kisa magkadto kami di wala suga, mag-prepare kami bala kay hassle naman sa oras. Tapos ga-close ng dalan alas 3. Oo. Amon na lang paningwa na lang gid kami. Balik yoman bala. Meaning, hindi sila kontento, bumugres. Yes, Merlin. Hindi sila kontento kaya daway ginakabalik ang yuhom. Amo gid makita man nga syempre ang kabudlayan mamala nila Ma'am Berlin, no? Kag ang expectation. Mangkota si ma'am. Yes. Para sa iya, abi nalabot man ang tema sang Bacolod nga balik yuhom. Para sa iyo na nalabot man ang tema sa Bacolod nga balik yuhom. Ang iba ni balik Cosmod. Nga ahaw. Paano pa sila balik yuhom kay for example, wala ka di freezer. Ang imo pagkaon, malugi ka na kay mapanos. Hindi ka na nakayuhom kay syempre ang ginansya mo ato na sa na waste mo na. Mas kisa mo na lang natani bala nga pagi bulig na lang gitani bala para sa mga amon ni mga marinated nga bala ma'am nga mga baligya. May freezer lang gid kami tutani nga ma'am. Nga hindi pwede maskin amo na dasuga lang gid dapat. Nakot ka tapos hindi mo man ni madugay imo baligya nga matiner kay wala. Gusto naman pwede. Bawal ko no.
Bawal rice cooker. Bawal kay rice cooker, ma'am. Bawal rice cooker din. Ti ano lang, suga lang. Ang kanon, nagbakal gid kami gasol, ma'am, para may tigangan. Tanan na di sa amon, dako-dako gid yang amon gastos kay ga-expect kami dako gid amon diri ma-income mo kay plaza na diya. Diri gid ang katuan sa tawang plaza gid sa syudad. Kay wala kami kabalo nga damo gali damo venue ang may chiller man, may ice man everyday ice gabakal kami ice gastos gid. Pila amo ng styro o pito guro kabilog. Kay why Ice hindi namon pwede daw ang tag chile. pila ang ice na daan tag 50 ang isa ka ano ni ng sub ice kagang blocky na bala. Oo. Mahal. Tanan gastos gid. Ti ano gusto ni Mama Sumayo siguro kung may mga changes sa mga rules sa next mascara? Tapuson mo na lang gid. Ano gusto niyo, ma'am? Mas mayo kung may changes ka sa rules? Oo. Mamaya tani mami kung ano bala tani ng ambal ganina mo sa sunod kung ano na lang sa NGC na lang kami mapili. Dahil sa NGC, parehas lang to ya, renta ya. 25,000 man per kiosk. Pero sa ila, ano to sa ila, with tent sila, canopy. Oo. Diri. Mo pa bayad. Diri, amula na kapal. Tapos ikaw gid niya nagpatindog sang amo ni nga kiosk ko. Mahal pa ng bayad. Canopy tong di damo man di ga sa amon tanan. Sa amon di nga kaupod bala. Kino failure galing balik yuhom. Ano na nga paningwa na lang gid para makayuhom ako makabawi ka dason. Pero ako sa maliwat sa amo. Maliwat pa kung kung diin tong Mayo didto kid kami. Maliwat kami kinami man gid ni nga may amo kanibala mamaw kapoy nga sadya nga kisa ka man matumal balang i-move pa. Pero nami man kayang kwartabla dasig lang. May mga ka man maka-challenge ka man nga mo ni nga gawi. Ano ngalan ni Ma'am? Ano pangalan mo, ma'am? Mayan Kirante. Mayan Serante. Kirante. Again. Again, ma'am. Mayan Kirante. Pirante. Kirante. Okay. Yes. Sige. Yes, Ma'am Arlene. So, amo na yung klastada, no? Why galing balik yuhom ni? Balik kusmod. Balik kusmod galing. Oo. Pero kay siyempre, kinanglan mong ipakita ang yuho mo sa mga customer, Bombo Arlene. No, bisan pa nga may ara sang burden sa likod sina, no? Sang inyo diri nga pag negosyo sa public plaza. Okay. Yes, Bombo Arlene. So, kadto lang mo diyo. Ano kay palanta? Ang lalapag ginabi kayo nagadunga nabi nga maskara sa panaad mo. Amo gid. Di 1 week man to Bomberlin nga pag dito, no? Pag negosyo sa mga nagkakailaing nga kiosco diri sa Plaza Yati until 23 ka mo diyan, ma'am, no? Until 23 ka mo de. So makabawi-bawi man siguro pagkatapos. 1 week na lang bilin sa ila. Yes, kag isa pa kontra naman ni nila sa last 3 days ang sa Lacson. Sa Lacson nga mga kiosco. Lacson dason why gidabe deraya sang arena dance competition. Yes, so bag-o naman daan. Kadamo sa mga nagbago. Oo. Ahay. Wala na naman balta ahay. Kay tanig sa kay Mayor Benitez, why na natugin dungan ang sa maskara bala sa panaad? Amugan. Kay dapat kon ikaw yung alkalde sa Bacolod. Ano? Yes. Yes, ma'am. Maniguwa na lang gid kami, ma'am, para makabawi gid kami sa amon di nga gingastos. Wala akong bakal. Pambakal tani pa mga Ano? Pamakal pabahaw? Okay. Hindi po mag-gusto. Sige. Giningabot ka na sang telco. Okay.
Upod na to ng pila ka mga mayra sa nga pasto dra sa may dalan nga Toslao para na sa gina-experience Manila darawa. Duwa ginakabalik ang yuhom ni nila ni. Mayo tani ko walang ginadungan in fairness man niya sa Kapitolyo kaya total ang alkalde mo na Balik naging na ako ng yuhom, no? Kay Palas sa baligya. Oh. Yade pa tanitong sa may Yes, panaan. Kumarlene. Ito, Bumbo Grace. Sige, kag-fluctuate signal naton. Thank you again, Mamo Grace. Oo. Okay. Yes, Mamerlin. Live kita diri sa Dalan Gatoslao, no? Ini si Bombo Grace na ba to? Nag-report pa sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Sige, basta radyo, Bumbo. Ako na lang ma-extra. Kaya nag-fluctuate ang ato ng signal dira sa may plaza. Abading sentimiento gida sa mga kotara nato nga nagabaligya. Dira subong kay kun wailan tani ginadungan ayade pa to tani man sa ilang income. Kagado mga patakaran brado hindi nagkakaangay. Sa mga organizers dira kabaya pang open na kamo sining mga pahayag sa mga negosyante kay ma-improve nato na bala sa masunod ang festival do kadamo gid sa mga nahikay because imbes nga magbalik ang yuhom nila daw naglapad pagigani ang ilang kurisong sini because yawa na kaya patakas. Imagine mo magpahimo ka sa mga kiosko dara tama man ang kamahal sang gasto. Sige, okay na lang nga Bombo Grace. Kamahal man sang gasto nila dasong gindunganan pa sang maskara sa panaad kay total ang aton probinsya may panaad festival man una to na lang tani because para kay para dira kay Mayor Benitez hindi mo ba na sir expectar bala nga ining pagbukas dira sang maskara sa panaad hindi magserbe nga kompetensya sa mga negosyante adri sa may dalan na Gatoslao kagadala na Gonzaga at the same time sa may dalan na San Juan. Ayo, sige, 35 minutos sa nakaligad sa taklang alas 9 sa aga. Kolabos ang aton nga tiyempo diri sa Balatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stantaya dos sa dia sa nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. 72 days to go before Christmas. Upda na kita buwas sa Momban sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kunang ampang